Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Mapa ang kahaponanon sa aton yung mga pinalangga ng mga tagpalamati. Kamusta din ang aton yung mga ka-action and welcome na sa Martes nga edisyon sa programa This is My Life. Sa subong iya nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Inday Ann, talos temporaryo sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Ari naman si Inday Ann para nga maghatag sa inyo sa mga kalingawan, kag pila man ka mga impormasyon nga akon iya nga nakuha. Sa aton man nga mga issue subong nagid sa national. Pero antes ang tanan. Ang ibang dila naton nga mga ka-action, kamusta? Tapos na panyaga. Ikaw yung papang tapos na panyaga. Dumayo subong ang ano tawag ni ano na ganing tawagan mo niyo? Lipat pa ko. Lipat pa ko. Away, human si papang sa ako, no? Oh, goods lang to pa nga. Ano to pang haw? Ayos pa nga. Ayos. Sige, sa mga ka-action natin nga nag-monitor man via Transistor Radio. Kamusta ang aton nga mga ka-action? Ilawin na sa mga kaumahay. Kag subong man sa mga ka-action natin nga nag-monitor via Facebook Live. Mga ka-action natin subong sako ni sila. Sako sa diin. Sako, syempre, sila dra yung mga palaligban, yung mga ulubrahon. Isubong nga oras daw medyo makaligwa-ligwa. Muna makapahuway-huway bila sa makadali.